Mga ka-K5 ang iban sa mga babay o kung mag-asawa ang nagahandom nga magkabata. Apang diri sa Banwasang Uton, isa ka bata ang ginabandona diri mismo sa lugar nga ini sang iya mismo kaugalingon nga Iloy. Naputos sa duag itom nga jacket kag nautod na ang umbilical cord sang bagong bunag nga lapsag nga nakitaan sa Kawayanan sa Sitio Bugo, Barangay Santa Clara, Uton, Iloilo. Pasado la sa isang aga, Enero 5, tuig 2025. Sa eksklusibo nga interview sang K5 News FM Iloilo kay Bebeng Elevencione, 57 anyos nga residente sa nasambit nga lugar, kag isa sa mga unang nga nakasapo sa lapsag, iya ginpayag nga gilayon sini nga ginlimpyuhan kag ginpaisan ang lapsag kag ginpadala sa Alyosan District Hospital para sa nagakaigo nga pagbulong kag nasakitan ini sa sitwasyon nga nadangtan sang nasambit nga lapsag. Si Bebeng Elevencione. Nakita ko sa to. Nagaplanindog bulbol ko eh. Now, nagaano mga tuhod, kudog-kudog. Siling ko dalaan na lang nito dayon. Patos ko na lang sa jacket sa bata ko eh. Kaya naluoy ako. Samtang, Sandigay Police Staff Sergeant Maria Elena Duligas ang WCPD sang Uton MPS. Iyagin payag nga ang nakasapo diri amo ang mag-Iloy nga nagapangita sang bagong bunag nga ido. Konseriin, ila na talupangdan nga may nagahulag nga naputos sa mga panapton kag sang ila gintika, ila na diskubrihan nga isa gali ini kabata. Sa pagpangusisa sang kapulisan sa lugar, natumod ang Iloy pinaagi sa ginputos nga jacket sa lapsag. Kung sariin, nag-ako man ang 18 anyos nga siya ang responsable sa pagbilin sang lapsag. Base pa sa panaysayon sang Iloy sang lapsag, gintago sini ang pagbusong sa iya mga ginikanan nga hindi niya luyag madismaya bango daga eskwela pa ini bilang first year college sa isa ka universidad sa syudad sang Iloilo kag nangin bunga sa pagpang-abuso. Base sa iya aligasyon, kasunod nga matandog sang hindi niya matumod nga lalaki sa ginpadulungan nga acquaintance matapos mahubog. Ginpahayag naman sa magirikanan sang 18 anyos nga pagasuportahan ang pagpadako sa bata kag padayon nga mag-eskwela ang ila bata para sa iya futuro. Si Police Staff Sergeant Maria Elena Duligas. Every time mag-ubra kita sa isa ka bagay, dapat panumdumon gid naton 10 times kung sakto ni o kung hindi. Sa karon nagapanumdum naman ang kapulisan sang Uton Municipal Police Station nga hindi masolbar ang sala sa isa pagid kasala kag dapat nga ako ng responsibilidad kay base magabot ang tion nga hindi lang kita ang maapektuhan kundi pati man ang aton pamilya. Report nagikan sa Uton Iloilo, ini si K5 Kimon Tanyo Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.